Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga nagpalaptas ang fake news pasakan sang kaso sa Bacolod LGU kag BCPO. 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez gin-appoint ni PBBM bilang Director General sang TESDA. Mayor Albi Benitez disbayado sa payout sang DSWD. Tanker nga ginhalinan sang molasses spill ginmultahan sang 250,000 pesos. Kag sa Good Vibes Weekend, magpabugnaw sa sininga resort sa kabukiran sang Cadiz sa tripping ni Ruming. Kag hibaluon ang sports nga pickleball nga naga-popular sa Bacolod sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginmultahan sang syudad sang Sagay sang 250,000 pesos ang tagdumalahan sang barge may angot sa pagsupak sa E-NIPAS Act may kangtanan sa molasses spill nga natabo. Suno kay Attorney Ryan Bonghano ng City Administrator sa Sagay, tigayo na nga nakabayad sa LGU ang tagdumalahan sang MT Mary Queen of Charity sang multa may kangtanan sa pagsupak sa Expanded National Integrated Protected Area System o kun E-NIPAS Act of 2018. Sang Miyerkules, gintugutan naman ang pagbiya sang among barge gikan sa Old Sagay Feeder Port. Suno kay Bonghanoy, ginsiling man sang Coast Guard nga seaworthy ang among vessel. Pero sa bahin sang Environmental Management Bureau, ila pa ginatun-an kung may duga nga multa nga ipatuman suno kay Bonghanoy. Ginsiling ni Provincial Environment and Natural Resources Head Joan Herangaya, magasapol pa sila sa Martes. Nakasaad man abi sa E-NIPAS Act nga pagsupak ang pagdump nga wala sang clearance ang hazardous substance. Pero ginatalakay pa nila suno kay Herangaya kung makabig nga hazardous ang molasses. Paday naman nga ginahulat ang resulta sa water sampling. Pero wala man sila sa may nakita nga kahalitan nga natuga ang molasses spill nga nagluntad sa atong Agosto 7 nga nag-apekto sa mga 1.3 hectares nga sakop sang Sagay Marine Reserve. Totally dissolved na ang molasses sandig sa assessment sang ilang nga divers gikan sa regional office. Again, charge sila sang fine for violation of E-NIPAS law. Kabayad sila 250,000. Sa LGU? Yes, ma'am. Apo. Gina-discuss pa namon kung whether ang molasses is hazardous or not. No, kay wala siya nasulod sa list sa hazardous nga mga liquid. We have a meeting this coming Tuesday together with the Protected Area Superintendent sa Sagay Marine Reserve on the next actions, especially kung what is the penalty to be imposed sa atong responsible for the leakage. Sa number 9, Mascara Festival 2024 igalunsar na sa buwas. Buwas na sarang makitang bago nga logo para sa natalana nga Mascara Festival Celebration sa Bacolod nga magabukas sa Oktubre 11. Dungan sang sponsors kag press presentation sa El Fisher Hotel buwas ang aga ang pag-anunsyo sa mga Mascara events. Nalakip sa balantayan nga hilikoton nga ginpreparar sa Bacolod Youth Foundation ang Miss Bacolod Mascara, Mascara Namit Food Exploration Festival, Electric Mascara kag ang ginadugukan nga street dance and arena competition. Balantayan man kung sino ang Pinoy pop group kag iban pa nga mga entertainers nga magabuylog sa tuigan nga kasadyahan sang Bacolod. Sa number 8, paday ng pagsakas ng dengue cases sa probinsya. 4 ka mga LGU sa sur nga bahin sa probinsya ang nagapanguna sa kanamuon sang dengue cases.
Masobra sa 94% ka mas mataas ang dengue cases humalin Enero tubtub August 10 kung ipaanggi sa kasubong nga tion sang 2023. Base sa records ng Provincial Health Office, 1,777 ang total dengue cases karon kag 6 ang reported dengue deaths. Nagapanguna ang syudad sang Sipalay nga may 185 dengue cases humalin sang bulan sang Enero tubtub August 10. May isa sila ka-reported dengue-related death. Nagasunod naman ang Hinubaan nga may 173 dengue cases. Ikatlo ang Kabankalan nga may 131 ka dengue cases kag Kawayan nga may 117 dengue cases. Suno kay Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, halos puno ang mga ospital sa karon, rason nga sila magasapol sa mga health workers nga kung sa ila man lang nga level matatapan pa man lang, himuo na ini agud to hindi na mapuno ang ospital. Hindi man tanan nga dengue cases kinahanglan nga ma-ospital suno kay Pinonggan. Wala man untar ang PHO sa pagpahanumdum sa publiko nga magmangin matinlo sa palibot. Sa number 7, bag nga ginalagar gingkawat sa nagpakilala nga delivery rider ang na-recover na. Tigayo na nga na-recover ang bag sa isa ka senior citizen nga gingkawat sa isa ka nagpakilala nga delivery rider sa may barangay 28 sa Bacolod City. Sa nagligad nga simana sa ginsulod sa mga persona ang isa ka opisina sa Rizal Street sa Bacolod. Makipila siya ka beses nga nagbalik-balik kang nagsiling nga may i-deliver nga high value nga parcel pero ginambalan siya sa mga nag-ookupar sa opisina nga wala sang may nag-order. Sang duwa na lang kay empleyadong nabilin sa sulod sang opisina, iya iniya ginsulod samtang may bitbit nga halampanganan nga pusil. Nagrikta siya sa pulungkuan sa amo nga opisina kag ginkuha ang bag. Sa pagka-recover sang bag, nadiskubrihan nga kwarta lang ang ginkuha sang suspect. Ang mga ID, ATM cards, passbook kag iban pa nga mga dokumento ang nabilin sa sulod sang bag. Yara sa 14,000 pesos ang nakuha. Antes ini isa man ka law firm ang ginsulod man sa nagpakilala nga delivery rider. Kag ginkuha ang 2,500 pesos nga kwarta sang empleyado. Hampanganan nga pusil man ang gingamit niya sa paghimo sang krimen. Padayon pa siya nga ginakilala sang PNP. Sa number 6, bag-o nga drug personality nga responsable sa pagpasulod sa 41 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang ginamonitor sa PNP. Ginausisa sa Bacolod City Police Office ang posibilidad nga ang 6 ka kilos ng suspected shabu nga na-recover sa buy-bust operation sa Barangay 35 sa Bacolod ang ginhanda nga supply sa nagahilapit nga Mascara Festival sa Bacolod. Kabahin sa ila ginapadalman kung paano nakasulod ang supply nga nagabalor sa kapin 41 million pesos. Ginpahayag ni PCPO Director Colonel Joresti Coronica nga ila naman ginamonitor ang ginakabig newly identified drug personality nga responsable sa likod sa illegal drug trade. Martes ang gabi sang naaresto sang katapos ang RDEU kay City Drug Enforcement Unit upod sa Police Station 1 si John Philip De Leomo nga ginakabig budigero sang nakumpiskar nga illegal nga droga. Si De Leomo ang ginakabig nga high value individual. Naton ma-divulge pa no kay bag-o inang drug personality. Bag-o na siya nga newly identified individual. Sa number 5, Mayor Albi Benitez dismayado sa ginapatuman nga payout system sang DSWD. Iya nga gin-recommend nga kung tani gamiton na lang o kung ipaagi sa mga ATM cards ang payout. Dismayado si Mayor Albi Benitez sa makitang magutok kag mabudlay nga sitwasyon sa mga nagakuha sang financial assistance kag iban pa nga benefits sa ginpatigan nga payout system sang DSWD sa BCC Activity Center kaina sang aga. Para sa alkalde, hindi na dapat pabudlayan pa ang mga beneficiaries, ilabi na mga senior citizen kag PWD nga aga pa nagalinya para lang makakuha sang benepisyo. Gani iya i-recommend kay DSWD Secretary Rex Gatchalian nga kung mahimo ipaagi na sa ATM cards ang payout. Para sa alkalde, dapat na nga mauntat ang dekada na nga sistema nga naghatag kabudlayan sa mga nagapangayo sang bulig sa gobyerno. Hindi na kinahanglan may payout system. Pwede tama diretso sa ila. Sa mga 4-piece, pwede ATM or some sort of
alternative system nga hindi na kinahanglan magpila. Sa number 4, 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez gin-appoint ni PBBM nga Director General sang TESDA. Sinila nga hapon ginkumpirma sa Presidential Communications Office nga gin-appoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si Negros Occidental 3rd District Representative Kiko Benitez bilang bag-o nga Director General sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ini matapos nga mabakante ang posisyon sa pag-resign ni Suharto Mangundadato. Si Benitez ang isa man sa mga ginduso sa pila ka mga grupo damlag pa nga mangin DepEd Secretary. Sa nabakante ang TESDA Director General, may pila man ka mga grupo sa academe nga nagaduso nga siya ang ibulos. Si Benitez ang yara pa lang sa ikaduha nga termino bilang kongresista. Sa masunod nga inadlaw mahibaluan kung sino ang magabulos sa iya sa pagka-kongresista. Sa number 3, tanan nga ang gulo ang ginatagaan sang konsiderasyon sa NBI Bacolod angot sa pagpangusisa sa kamatayon sang 15 anyos nga dalagita nga nasapwan sa katubuhan sa La Carlota City. Suno kay NBI Bacolod Head Manuel Faire, nagapakig-angot na sila sa pamilya sang 15 anyos nga si Pearl Joy Galve kag silang cooperative sa mga pagpangusisa. Sa tunga sa nagwa man nga report nga ginamolestya sang partner sang iya Iloy ang biktima, ining anggulo ang lantawon man sang NBI suno kay Faire. Hindi naluyag pa sang NBI nga magpatpat sang ila progress sa kaso, labi na nga nagasugod pa man lang sila sang ilang nga investigasyon. Ginsiling ni Faire nga priority nila ang kaso ni Pearl Joy. Ang biktimang na-missing sa tung July 29 kag nasapwan na lamang nga patay sang Miyerkules. Samtang nagpagawa naman sang pahayag ang Chief of Police ng La Carlota PNP nga si Lieutenant Colonel Laimel John Pasquin. Ini sa tunga sa nagalapta nga balita nga mayara sa nagalibot nga van sa syudad nga nagapang-kidnap kag may mga nagakaladula nga persona sa syudad. Suno kay Pasquin, wala ini sang kamatuoran kag ang kaso ni Pearl Joy ang isa ka malaka nga kaso. All possible motives for that matter will be entertained. Ganyan naman ma'am, pag mag-investigate kami, we do not set aside informations given to us. Sa number 2, pila ka mga LGU nagpaathag nga wala sang kamatuoran ang nagalapta nga balita nga mayara sang kidnapping sa ilang nga mga lugar. Ginapasapasahan ang ini nga mensahe sa social media nga may grupo nga gikan sa Manila kag ara karon sa La Castellana kag nadakpan ang isa nila kaupod nga nagapang-kidnap sang bata sa La Carlota. Ginaalegar man sa message nga may 3 ka mga dalaga nga nakuha. Kaina, nagpagwa na sa nga statement ang La Castellana PNP nga hindi ini matuod. Ginpanugyan man sa publiko nga hindi magsapak sa mga persona nga hindi kakilala para malikawan nga matabo ini. Ang Bago City College nagpagwa man sa paathag nga wala sang kamatuoran ang nagalapta nga istorya parte sa eskwelahan kag sa estudyante kag ini ang isa lamang ka fake news. Humalin sa nasapwan ng bangkay isang missing nga dalagita nga si Pearl Joy Galvez, kadamo na sang naguluwa nga post kag mensahe nga may nagapang-kidnap nga salakyan nga nagalibot. Bagay nga hindi na bag-o basta may insidente sang pagkapatay sang isa ka estudyante. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Nagpalapta sang fake news angot sa giniligar abduction gamit ang salakyan sang syudad, pasakaan sang kaso sang Bacolod LGU kag BCPO. Yari ang report. Natumod na sa Bacolod City Police Office ang mga persona nga responsable sa nagpalapta sang fake news. May angot sa giniligar abduction kundiin ginagamit ang MABCAB unit sa Bacolod LGU nga para sa libre sakay. Ginsiling ni BCPO Director Colonel Joresti Coronica nga sarang mapasakaan sang kaso angot sa cybercrime law ang nagpalapta sang fake news sa social media tungod man sang halit kag kaalarma nga sarang natuga sa publiko. Kahapon, pinaagi sa student publication sa isa ka eskwelahan, ilagin anunsyo ang pagkansel sang face-to-face classes
Humalin launa sang hapon tubtob maggabi bangod sang student safety issues kag transport strike. May ara kitang layi, no? Una-una ang cybercrime law nga pwede gid sila mangin liable. May ara na kita sang mga pangalan but ano pa gid naton? Check pa gid naton ang identity para masigurado naton. Nagwa man nga ang litrato sang van nga gintumod sang nagpost sang fake news sa social media ang iya sang MABCAB unit nga ginagamit para maghatag libre sakay sa mga pasahero nga apektado sang transport strike. Gani gintugyan na ni Mayor Albi Benitez sa City Legal Office ang insidente agud mapasakaan sang kaso ang responsable. Yes, namangkot na ko City Legal kung pwede tayo mag-file charges sa mga naging. Ginpatag sang BCPO nga hindi matumod ang mga ginaligar robbery kag kidnapping incident sa Bacolod nga ginapalapta sa social media. Nagpasalig ang PNP sang padayon nga pagpabaskog sang monitoring kag police visibility nga kabahin sa gininyo sang alkalde agud mapaiway ang pagluntad sang kriminalidad sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang mga pabalon namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Weekend na naman buwas kag may long weekend ahead. Basi trip nyo nga mag-road trip kag magpahulong sa sini nga swimming pool sa kabukiran sang Cadiz City. Ma-enjoy mo man ang view sang kabukiran kag pwede ka maka-trekking pasaka sa waterfalls. Upod kita kay ruming buwas sa tripping na ruming at 9 a.m. Kag ato naman hibaluon pa ang isa sa mga fast-growing sport nga karon popular sa mga local athletes, ang pickleball. Diri sa Bacolod nangin kalingawan na ini sa mga anay tennis player kag ping-pong player. Ina sa bida sang liga sa Domingo sa alas 9 sang aga. Barbs, do ka challenge gini no ang mag-trekking sa kabukiran po na may maniguro nga trip pa. Kaya especially Nick, ang Siempunaw, maulan, mainit. So timingon lang giguro nga medyo mainit kung magkatunto kayo, mabugnaw ang lugar. Kag para sa mga luyag pagit sa more challenge, ibalo na to na ang hampang nga pickleball. Kabalo ka na. Medyo do kung hapos kung kabalo ka tennis kag pingpong mabalaan mo gid. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!